Bombo Business News. Handa ang gobyerno sa Pilipinas nga dugangan pa o kung pasangkaron pa ang partnership sini sa Japan kung negosyo ang paghahambalan. Ang Japan among ikaduha nga pinakadako nga trading partner sang pungsod. Ang trade diri nagalabot sa 1.27 trillion pesos ang nagligad lang nga tuig. Ginpakigbay naman ni Executive Secretary Ralph Recto ang interes para sa dugang nga negosyo kadungan sang 42nd Annual Joint Meeting of the Economic Cooperation Committees of the Philippines and Japan. Isa man ang Japan sa nagapanguna nga ginahalinan sang foreign direct investments nga nagapasulod sa Pilipinas sang 42.5 billion pesos sa nauna nga on sa kabulan sadtong 2025. Luyag man sang palace official nga mas mag-ayo pa ang partnership sang duha ka pungsod sa patag sang turismo. Ilabi na nga 407,000 ka mga Japanese ang nagbisita sa Pilipinas sa nauna nga on sa kabulan sang 2025. Samtang halos doble naman 825,000 ka mga Pinoy ang nagbisita dito sa Japan sa amuman nga period. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Kabombo, ining exchange rate yan basa naton sa closing transactions sang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Magabalik ang transaksyon subong nga adlaw kun subong nga aga. Sa ato nga latest nga reference rate, 58 pesos ang US dollar, 7 pesos and 42 centavos Hong Kong dollar, 45 pesos and 74 centavos sa Singapore dollar, 15 pesos and 45 centavos para sa Saudi Real, kag 68 pesos and 28 centavos para sa euro.